Colombo. Ayon kay Star FM Bacolod International Correspondent sa Sri Lanka Nelsie Rabino, OFW doon, dahil sa nangyayaring kaguluhan ay pati ang mga klase sa mga eskwelahan ay naantala. Some of the school or university, they canceled the exam dahil sa mga nangyayari this few days, few months. Dahil sa nangyari, 50 protesters ang sugatan, kasama na ang mga nag-organisa at journalists dahil sa pambubugbog ng security forces. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Kinumpirma ngayon ng Samahang Basketball ng Pilipinas SBP na tuloy na raw ang paglalaro ng Filipino-American at NBA player na si Jordan Clarkson sa Gilas, Pilipinas sa susunod na buwan, kaugnay pa rin sa gaganaping 2023 FIBA World Cup qualifiers. Ginawa ng SBP ang statement matapos na una itong iulat naman kahapon ng head coach na si Chat Reyes. Gayunman, wala doon sa pahayag ng SBP kung ang management ng Utah Jazz, ang FIBA at NBA ay meron ng release order o pagpayag sa muling paglalaro ni Clarkson sa national team ng Pilipinas. Nilinaw naman ng Samahang Basketball ng Pilipinas na si Clarkson ay magiging bahagi ng Gilas sa World Cup sa sunod na taon din at gayon din sa fourth window na tinatawag sa laro kontra sa Lebanon. Gagawin doon naman sa Beirut sa August 25 at kontra sa team ng Saudi Arabia. Gaganapin naman yan sa MOA Arena dyan sa Pasay City, Agosto 29 para naman sa World Cup sa Asian qualifiers. Pagkatapos ito sa Oktubre, hindi na po pwede si Clarkson. Bunsod na pagsimula na rin ang NBA season. Dahil dito ay pipilitin din daw ng SBP na makuha naman ang serbisyo ni Kai Soto. Ang maigit okay naman ang tinatawag na higante na sentro na Pilipino para makasali din sa susunod na 3 windows ng FIBA maging sa Southeast Asian Games at sa World Cup. Kung malala, huling naglaro ang tinaguriang 6th man of the year ng NBA na si Jordan Clarkson ay noong taong 2018. Yan ay sa Asian Games kung saan natalo ang Pilipinas sa South Korea sa quarterfinals round. Samantala sa pang-sports balita, nang paluwal na rin ang paunang 100,000 pesos ang Philippine Olympic Committee o POC bilang pinansyal na tulong para sa legend na dating Asian Sprint Queen Lydia De Vega na ngayon nga ay nakikipaglabang sa cancer. Sinasabing nasa maselang kalagayan ngayon si De Vega at nakakonfine sa Makati Medical Center dahil sa stage 4 breast cancer. Una rito ay na-diagnose noong taong 2018 sa naturang sakit ang veteranang atleta. Kaugnay nito, ang Philippine Olympic Committee Board ay nag-aproba naman ng 100,000 pesos na medical assistance para naman kay Lydia De Vega, habang ang Olympic Committee President na si Bambol Tolentino ay nagbigay din ng personal contribution na 100,000 pesos para pa rin sa mga hospital needs nito. Una na ring iniutos ng Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Sports Commission tulungan si Lydia De Vega na nakaratay ngayon bunsod ng mas malaking laban sa kanyang buhay. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Asian Luffy Prince na si Keshi kabilang sa mga international celebrities na magtatanghal sa bansa ngayong taon. May pag-uulat ng Star FM Baguio. Magtatanghal ang American-Vietnamese music sensation na tinaguriang Lo-Fi Prince na si Keshi sa bansa ngayong Disyembre bilang bahagi ng kanyang Hell Heaven Asia Leg Tour. Sa pahayag ng 27-year-old singer sa Star FM Baguio, sinabi nito na excited na siya sa kanyang Asian Tour at hindi na rin umano ito makapaghintay para mag-perform sa harap ng kanyang mga Pinoy fans. Beyond excited. I feel like it's very validating because I am of Asian heritage, but I was raised in the States, so it has a really big importance to my identity to be able to go back and perform there. I'm immensely proud, and I can't wait to go. Bahagi ng pahayag ng American-Vietnamese music sensation na si Keshi sa Star FM Baguio. Noong Abril nga ay nakapasok sa top 20 ng Billboard 200 at top 5 ng Billboard Top Album Sales Chart ang kanyang debut album na Gabriel. Maliban kay Keshi, inaabangan na rin ang mga concerts ng iba pang international artist sa bansa ngayong taon, kagaya na lang nina Justin Bieber, Callum Scott, Billie Eilish, Avril Lavigne, 17, Super Junior at marami pang iba. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Bombo Business News. Naipasa daw umano ng malalaking grupo ng mga negosyante sa bansa at tinaguriang mga foreign chambers sa tanggapan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong listahan ng kanilang mga panukalang batas na dapat na ipasa ng papasok na 19th Congress. Ginawa ng 12 mga grupo na kinabibilangan ng American and European Chambers of Commerce, Management Association of the Philippines at Makati Business Club ang sulat bilang kanilang panawagan na maisama sa mga hilingi ng Pangulong Marcos kasabay ng kanyang kauna-unahang State of the Nation Address sa darating na Lunes, Hulyo 25. Liban sa Pangulo ay sumulat din daw ang malalaking grupo ng mga negosyante sa incoming House Speaker, Senate President at key cabinet officials. Nakapalob sa kanilang mga kahilingan ang umabot sa 24 na panukalang batas na kinabibilangan ng liberalization of foreign equity restrictions, 2 tax reform packages at amyenda sa saligang batas na payagan ang hybrid work arrangements para sa mga economic zone locators. Nakapalob din sa listahan ang proposed Freedom of Information Act, amyenda sa Secrecy of Bank Deposits Law, yung E-Commerce Act, Intellectual Property Code, yung Build, Operate, Transfer Law, ang Philippine Ports Authority Charter at iba pa. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar na itala ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pag-asara ng trading. Ang isang dolyar ay katumbas sa bansa ng 56 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar umaabot na sa 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar ay 40 pesos and 54 centavos. Ang Saudi Riyal ay 14 pesos and 99 centavos. Habang yung euro ay katumbas sa bansa ng 57 pesos and 64 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oracle Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Iyan ang kabuuan ng ating mga balita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide worldwide via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Join Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Damo gid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre.
Karon na daw sa Biyernes pet sa 22 sa bahin sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Sa to sa ring pagpalagad pagluptay ta karon nga gabi may kopod na ang inyong sining alagad si Bombo Poncespino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka badragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod. Pila ka badragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa to sila nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa mga tagman sa pila ka badragkuan nga mga balita. Pinakaulihing nga ma-report nga nagkanabo. Assign sila si tag sa camera of responsibility. At isang tanan na pagtami ito sa ito sa ring mga kultura mataga permitted abroad, mga pinanggatang mga nagrense. Kapabakulod nun nga dito sa lasang pungsod nga nagalataw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube at the same time sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang Biyernes edisyon sang Zona Libre. Nalabing talopang ton pila ka madragkuan ta ka babalita sa aton nga top stories of the day, madragkuan nga mabalita lokal. Ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco ang magapergayon iya makabanan sang scheduled burnouts no sa bahin sa siniyang weekend. No, so mga power interruptions ini no kasunod sang pagpangkakas sa mas spaghetti wars sang syudad. No, so ti gina-remind ta nga daan kag ginapunahan ta ng aton sa nga makoto. So din nga mga areas no ang mangin coverage ini sa sinin sambit yang power interrupt zone. Di kon mga spaghetti wars o kon mga sling wars ni no ang ginapangkakas iya karon nga makabaran sa mga telco ti diri mostly downtown no. Downtown nga area no sa syudad ya sa Bacolod pero ti kuanon tabi no nang hibaloon ta no sa diri makabanan ko din ini karon para ngati may ara na kamo tiya sang kuan no may ara na kamo sang mga advance na nga impormasyon diri karon sa aton. So balota ko sa report ni Bombo Ansido Sorilla sa interview no sa kay Miss Malu Paruco no ang ato sa nga co-op promotions head no diri sa Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Samtang ano pagida magbalita naton iya makabanan no ining pagsaka sang kaso sang dengue diri sa bahin sang syudad iya sang Bacolod. No, sa liwata nga balikan karon ang ato siring ABC President no kag subungan ex-official member no sang City Council Councilor Lady Gles Gonzales Palen sa tilakdan sa makabanan nga adlaw no ang ining pag konfirmar no sang aton nga City Health Office no bagod man sang siring pag kuan no pag duging no sa diri sang kaso sang dengue diri karon niya sa aton sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod no kung madumduman ti amo ni sa makabanan no ang dalagko nga barangay Tubla o kon mga name barangays no da umutuya ang kuan no ang mas dalagko nga kaso no so di ko latawon ta iya makabaran no ining dengue cases sa Bacolod City human sa Enero tubtob subong nagsaka sa masobra 200%. Ako ni panggid sa kangay nga mga period sang tilikdan iyang tuig. Ang record no sa diri makabanan no sa City Health Office mga 202.6% no. So ti dapat i-activate taman ni kag kanang taman no pukaw-pukaw ng aton nga mabarangay officials diri sa syudad sa Bacolod kay ti ang kampanya no pagasugod ini makabanan sa bahin sa tagsa ka mga kabarangayan. Hindi tayo makabanan siling kuanon ano nang baliwala talang no ang ining nasambit iya nga kaso sang dengue diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Samtang pilapay ka may impormasyon ka mabalita makabanan di sa aton siling palatuntunan no may ara kita karon sang interview no dugang sa bahin sang siling pahayag no kag parugyan sang National Police Commission o Polcom no sa bahin sang sining nasambit iyang mga pulis no nga nag kala suspender do may 8 ka mga pulis no dira sa bahin sang
sila ay City Police Station no ang na-suspend no sa sulod sang 50 ka adlaw ang Silay City Police Station paagi sa kay Police Lieutenant Colonel Daroca no ang nagpahayag diri mga kabanan nga kuan no nga hindi man sila nga apektado no ang Silay City Police Station kasunod man sang sining pagpregayon sang pagkasuspender no sang 8 ka mga kapulisan sa sulod sang 50 ka adlaw. Titubtob ini kuno sa Setyembre 3 no to ini mga pulis at tugli subong sa bahin sang RP How ko sa Regional Holding Unit no sang Police Regional Office 6. Samtang ti pila pa ka mapanumdum karon sang National Police Commission para gati hindi na malikawan no ang ining pagkasuspend. Bagay kung kita palantawon ti magagmay man lang nga kaso no ang ginfile against sa ila pero ti nablang sa siling ginapabaliwalaan pawalaan bla no ti hindi mo kapakot no so nagabumirang pa sa mga kapulisanta. No, so ti kung sa bagay no panumdom na ni or lessons learned na ni no dapat hindi tayo pagpakanubuon or hindi talang yabi nga pulo pabayaan talang bisang ginagmay na nga kaso pero kung hindi ka maka-appear no sa korte o kag ti kung hindi ka maka-appear to sa bahin sang Napolcom no kay karon mga pumuluyo ti perti na makaalam no gamay-gamay karon nga sala sang pulis dahil reklamo kung sa bagay ti gina-exercise man nilang ila sining kuan no katagsa ka mga rights dira no so ti hindi taman nga makwan hindi taman nga mapunggan no ang ining mga diretso sang isa kag isa no so CPRO6 sa spokesman Police Lieutenant Colonel Arnel Soles may dugang man panumdom ini kay ti separate man ang PRO6 separate man ang Napolcom ang Napolcom ng governing body no sa bahin sa Philippine National Police no although under pa sila sa bahin sa DILG but ti kung may mga reklamo against sa mga police personnel naton dito sila nagarekta sa bahin sang PRO6 o kon sa Napolcom. Di kabalo naman kita nagligad si Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celes no kuana ni no nagalibot-libot no may mga police stations sa Unas Negros Occidental nga sus abtan niya ang isak police station wayang hipis ang police o kay nagaschooling gali ang mga personnel tulog ang ilang ang ilang mga CR sus kay igko libog man ulo Director Silis nga ano kamo ko bra kamo ni kun may police na di nga nagasayo sa opisina nyo kun wala publiko ang kwansa niyo publiko ang nagagwa sulod di adlaw pero itsura sang comfort room nyo hindi mapuslan halinan sa to na nag-alerto man no ang aton sa nga mga kauturan at the same time sa bahin sa aton sa nga mga kapulisan sige no so may kopod na karon yung mga kabaran no si Attorney Joseph Celes ang direktor sa National Police Commission. Oras sa Pumparado Bacolod Philippine Standard Time 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ano mga preparasyon diri mga kabaran sa State of the Nation address ang aton siring presidente si President Bongbong Marcos Jr. Ti ginapahayag no nga ang iyang executive secretary no executive secretary niya iya nga si executive secretary Vic Rodriguez ginapahayag kuno nga nag-resign no sa iya siring pwesto no bilang executive secretary pero tido hindi man kuno matuod kini siya ang nag-resign ka amo ni naglinuwa kay ina nga balita ti daw may mga patutsada pato ang mga anti-Marcos no sa ila siya ti amo nang unity kaya unang report na bato naton no kadaw ginit sa puwera kuno sang pamilya Marcos si Anay Santo ti spokesman ni siya no ni Bongbong Marcos kagkaron executive secretary Vic Rodriguez ti gin-deny ni ining report no nga siya ang nag-resign sa iya siring pwesto no ni after gati gin pamangkot siya gin-one-on-one sa pamangkot sa mga reporters no nga assigned nila sa bahin sa Malacanang. Siling niya, I am still here in my office.
ti ano ihan kadako nga kontrobersiya ini kagkuhanan sa administrasyon ni Marcos. Kung nag-attend man sa resignation, si Attorney Vic Rodriguez, Executive Secretary ni President BBM. Sige, ati klaro na tada, no? Wala sang kamaturan ang ini nga balita nga nagalapta nga ini sa kuno ang nag-resign bilang Executive Secretary. Samtang ati pila pa may impormasyon sa di makabanan bauti ang no permit no rally. No, ginaduso gigili niya dito sa bahin sang Metro Manila, no, nga kuhay ka sang permit, no, hindi ka pwede iya nga makapalagayon sang rally. Tinaduduban naton yung interview ta diri sa bahin sang bahin muna, no, nagpahayag na to iya makabanan, no, bahin muna nga ti may permit man kag sa wala, no, mo din ilang normal iya nga ginahimo, no, kag biyan sa tradisyon, no, nag-apilar sa makabanan sang protest permit, no, para sa zona o kung State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Kung sa bagay, kung balikan na tonto ya sa time o kung term, no, ni former President Rodrigo Duterte, ti iya to nga persona, gin kuan niya patugani, no, gin siling niya, okay lang, no, bisan wala permit, pwede mo kurali na, no, basta in a peaceful manner lang kita, no, basta in a peaceful manner lang kita. No? So, after nito gani sang iyang State of the Nation address, no? Ni former President Rodrigo Duterte, abi niya ano tong inimo niya, pagwaya sa batasan, no? Kay naka sa sang report, no? Nga may nagrally, no? Ti isa man sa mga nabiliban to sang tanan, ginhimo ni President Duterte nagkadto sa iya makabanan sa mga nagarali. Kag naghambal pa sa entablado. So spektaron tabi ni sa kay President BBM, no, kung ano man ang iya mga diskarte ti mag-amo ni, no permit no rally ang gwa sa didri makabanan, no, kuan ni nang kumbaga ang pagkapuguso, no, pagkawasig puder, no, kay ti bisan wala sang rally, okay na, no, basta magapromisa lang, no, ang ining mga taga bahin muna, ibandra nga mga organizations nga magapregon sang rally, no, kati ara lang in a peaceful manner. No, kag kon magtinunto sila ati mapilitan no, nga dakpon sila kag ilupot, no, sa presuhan. So ti kon sa bagay wala man gid sa problema kay ti ila man kinamatarong, no, nga magrally magsinggitan da, no, ang freedom of expression nga ginatawag. Bisan kita gani, no, bisan sino lang pwede yang makabuyayaw, no, sa mga elected public officials naton kay nga no, kung may sala silang maginihimo dra pwede gid sila ya, no, nga tamayon kag buyayawon. Kay aton man iya kinamatarong, no. So kay ginbutang naton sila sa pwesto, no. Ang nami pagid kon nakaboto kamo kay kay BBM, no, ka magsala-sala sa sang iyang himuon, ti hapos sa pagbuyayaw mo. O riban niya may panindugan man, siya ti way kuya may ginboto sang tilektan eleksyon sa pagka-presidente, ti ako ya hilway, no, sang akon sining himuon, no. Basta hindi lang below the belt, no. Nablag daw buyayaw nga daw dala dayaw bla. Hindi lang gid nga direct to the point ka daw kabastos sa gid sang dating. Te ang mga organization nga ini, hindi lang ni sa kay BBM nga administrasyon, no? Halin pa niya sang una, no? Ti bisan sa kay Pinoy sang una, no? Ti namo matunog ulupod nga mga organization to say, pero damo pag itong nagatamay, do ay bla katapusan, no? That's why kung kaysa dumatingala man tani sa mga utod naton, mga cause-oriented groups, ano mo nang pagtawag naton, no? Ang aton nga mga cause-oriented groups, no? Kag dayon siling naton iya makabanan nga ti upod-upod sa administrasyon o anay sang ulihi, no? Ini sila ang ginkuan man, no? Ini sila ang gin buyayaw man sila, no, sa sining mga cause-oriented groups. Ining administrasyon ni Pinoy. Muna bala kay ti para ni sa ila, no, kay ti kita naka-insende, waay na ni iya sang presidente nga maayo, no,
wala na sang maayo nga presidente para sa ila. Batay makamo. So di makabanan sa aton sa nga makato at the same time sa sa aton sa mga kabombo. Ato na ni iyang pagdiskusyonan, no, ang ining nasambit iyang para buton nga State of the Nation Address. Kon ang first nga State of the Nation Address ni President BBM. 18 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagkalagad. Antes sa pila ka mga talakayan naton iya o atensyon anay sa mga kauturanta and at the same time sa aton sa ring mga kabombo. Yari na ang ginahulat-hulat sang tanan nga mga suki nga tagparamati kag tapor masakop sa mga promo sang Bombo Radio. Dali na kag magasugod na ang pagpanagtag sang dalagko nga mga premyo. Kabugusan nga 6.5 million pesos nga kasyahan ang nagahulat sa inyo. Sa aton mapaserte nga matagdaog. So tatlo ka mapaagi ang pagdaog naton. Paano? May studio draw kita nga may magadaog 1,000 ka pesos, no? May online activation 1,000 ka pesos man Japon ang aton nga papremyo, no? Kag syempre ang ining pampaswerte sa palengke. Amo ni ang bantayan. So magtipon na sa masunod nga mga proof of purchase. Ining ginalakipan sang Lifebuoy antibacterial soap, no? Ang empty sachet na ka empty box niya, no? Isa ka empty box, no? Mga boxes na ka empty sachets, no? In any variant, no? Isa ka empty box, no? In any variant, ginaklaro ta, isa ka empty box in any variant or sizes, no? Muna nang pangtipuno ninyo. Subong man, pwede ka mo subong makapanindahan, no? Sa mga Pure Gold grocery stores naton, no? May ara na sa Mansilingan, sa Singkang, dito sa may area sang Banago. Sa Santo Niño, Banago, no? Panindahan ka mo sa Pure Gold, no? Pag grocery ka mo dira, kay ang isa ka resibo sa Pure Gold, nga di magdubo sa isa ka 300 pesos, pwede na naton ina magamit, no? As proof of purchase. So ginapatipon ta na ka mo subong, sa aton sa mga proof of purchase, ano pagid? Pwede madara, no? Ang pagtipon sang mga Orocan, no? So Orocan, maayos ang buhay mo. So tagsa ka bakal nyo na sa Orocan, may mga sticker ina, no? So kwaon yun ang sticker kag ang coupon, no? Kay may ihatag na sa inyo automatic, no? As ang coupon. Pamangkot gid kamo, no? Nga may ara sang kuan, no? May ara iya makabaran sang nagbakal kamo sa Orocan products sa dapat mga kamo sang coupon, no? Kay tagaan kamo na sang coupon. So ang coupon igatag sa inyo nga napagkit na bisan anong promo sang Bombo Radio, pwede ina nga tipunon. Kay gamiton na as proof of purchase. San Miguel Pale Pilsen, sa mga tansan sa San Miguel Pale Pilsen in 320 ml or 1,000 ml nga generic Crown Gid, no? Sang San Miguel Pale Pilsen. So matamaton naman tipon, no? Kay magasugod na sa masunod nga semana ato sa pagpamaton sa inyong gaba entries. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Kuha dayon ang kapoy ni Mister, no? Kung makainom, maka 1 or 2 bottles, moderate lang ang inom. No? Hindi lang magpatamagi kay mahubog ka man. No? Sang San Miguel Pale Pilsen. Pwede man maka tipon dira, no? Sang isa ka puti nga paper label, no? Sang Silver Swan o kung stand-up pouch na. Silver Swan sukang puti, munang aton kinanglan, no? Silver Swan sukang puti, no? Silver Swan sukang puti, paper label sa na o kung stand-up pouch, no? Ginabakal nyo na sa matsanggi, pwede gid ngay pasako. Kag of course, siyempre, no? Ang coupon sa Art Florete Phone sa Jewelry, no? So your Diamond the Pearl House, so amat-amat na, prenda na, no? Sa iyo malahas kag relo kag bayluhan ina sa coupon. And every 100 pesos worth ang pagbakalo kon pagprenda sa malahas kag relo sa Art Florete Phone sa Jewelry, may isa ka mo ka coupon. So kung 1,500 pesos, no? Ang inyong worth sang prenda dira, ti may ara ka man sa 15 ka coupon. So 15 na ka 100. So 100 pesos worth sa pagbakal kon pagprenda may isa ka coupon. Tandaan nyo na, no? So matamato na tipon kag syempre, no? Ang Panyawan blister pad, no? Sang Panyawan, no? So basta Z Marketing, tatak magaling. Arada, no? May Panyawan, Luyang Dilaw plus Magostin plus Makabuhay Food Supplement. O kung ang Panyawan Panaba plus Garlic plus Makabuhay Food Supplement capsule. Blister pad sina, meaning to hindi lang isa, no? Kundi banig na iya, no? Blister pad mo na, no? Kung banig sang Panyawan blister pad.
So ano pang inyo sining nga ginahulat, no? So dali na magbakal na kabag tipon sang nasambit nga mga produkto kag batayan ang launching naton sa palabuton na ning Domingo, Hunyo 24 sa bahin sang Good Morning Philippines program. No, sa aton nga promo ti manog sulod na. Dali na lang gid kay kadamo na gid sang nagahulat, no? Kag excited sa aton sini nga palaabuton nga promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Diriman sa aton sini nga pagpanagat. Inyo na batan aton sini nga mga headlines, no? So oy may gara pamangkot diri, no? Good evening sir, Senegaran Pure Gold may I'm not sure, ano ma'am? No, I'm not sure. Basta sa Pure Gold ko mo panindahan, no? So pwede gid, no? Less than 300 pesos nga recibos na magamit ninyo as proof of purchase. Okay, by the way, ang report gili karon ni Bombo Carla may defensor nga makabanan, no? Kanilpatan na to, no? May interview diri sa kay NBI head Renwa Baldovino. May 5 ka mga persona to kadakop sa ginpergayon nga traffic operation sa NBI Bacolod, no? Sa pagtukod sa illegal nga recruitment agency. Yari na. No? So nag-amat-amat na sila kapugday, no? Nagkaladakpa na, no? Ang ining mga persona ti amuning bagay sa ila. No, ang ining nasambit iya makabanan nga magaragay mo sa mga illegal nga mga bulohaton. Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos sa kaligid sa takna alas 7. Diri sa aton sini nga palatuntunan. Pagbalik ta, no kwanto detalye una nga detalye sa report ni Bombo Ansedo Sorinia and ti iban pang headlines naton diri sa aton sini nga pagalagan. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Agad na oras sa Bomboradyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. This time minuto ko ang report ni Bombo Ansindo Surilla. No, interview sa kay Miss Malu Paruco, ang ato sa co-promotions head no, sa sang Center Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco.
Kay ti inisya, no? Mga kabayan, may panugyan sa aton ng mga kautan because rin sa pagkangkakas sa mga sling wars o spaghetti wars. Pagtawag sa Benitez administration, no? So may mga power interruption nga magaluntad. Din ini nga mga lugar para mas aware ang aton sa ring nga mga kabombo o mga MCOs naton, no? Members, consumers, owners sang Seneco. Sakta time, si Bomboan sinusurya sa pikalinya. Bomboan, may gabi please kamin. Bupons, buwas nga adlaw kag actually weekends kini Bupons no may patigayunon nga power interruptions o kon brownout diri sa aton sa may syudad sang Bacolod no sa mga specific lang man iya nga mga areas ina tungod Bupons sang sinibalang parayon nga pag kakas no sa mga spaghetti wires pag-resolve sini nga mga nagaburambod lang nga mga kable or mga no kuryente diri sa aton iya sa may syudad sa Bacolod. So ang Central Negros Electric Cooperative ti abiso man ni sa aton iya nga mga kauturan no may patigayunon ni sila no nga pag brownout July 23 that Saturday and July 24 Sunday. Subutan balon weekends gidi Bupons basi masyak ang aton yung mga kauturan na para nga ti ang amo ni ang ila siniya nga kabahin diri sa rason nga ti mayara sang mga scheduled man nga pagpangkakas ning mga spaghetti wires no at the same time yes ang ginahambal gid corrective maintenance sa distribution lines affected sining ongoing nga clean up sang spaghetti wires in coordination with Bacolod City. So according diri sa pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni Co-op Promotions Head Maria Luisa Parroco, ang time sini Bupons on August 23 meaning buwas nga adlaw again 8 a.m. to 5 p.m. ang mga affected areas amo ni siya ang Reclamation Feeder 1 RF1 portion sa San Juan Street kag San Sebastian to Gonzaga, no? And then by Sunday, July 24, still ang line clearing activities ni job maintenance along San Juan Street in front of Omaya Steps Capital Central. Ang time naman 7 a.m. to 12 noon. So ang affected areas no, ang Reclamation Feeder 1 meaning lawago naton ini ang RF1 Purok Boulevard, San Juan Street from San Sebastian to Gonzaga Street, Sylvia Manor portion sang City Hall facing Luzuriaga, Plaza Mart, San Juan Street, ang Burgos Street along Cordova Boulevard Road, North Drive, South Capitol Road, San Juan Street to Lagoon, Bredco Reclamation Area along San Juan Street, BS Aquino Drive, Burgos Street, Gatoslao Imperial Court going to North Drive, Caltex North Drive, going to Pure Gold, Cordova Street, Pure Gold, Banago, pakadto dira sa Bangga Langis, no? So sa sining power interruptions, no? So amo na basically ang half ano lang gid half day sa Sunday pero 8 a.m. to 5 p.m. sa mga specific areas ha. So amo lang na base bilang mga kauturan naton man bumupons makibot. So ambal sang Seneco dre ambal ni Maria Luisa Parroco. Syempre mas maayo man gani nga makayo ni sang syudad no mga spaghetti wire. So kinanglan may coordination man sila no, that is why nga may mga rason no kay because ang pagpangkakas ang spaghetti wires. Yes no do corrective maintenance na nila Bupons no kay subong again ibaluan naton nga aggressive subong ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez no halin pa man to dibla amo gid ng isa niya sa una nga agenda ining mga spaghetti wires no pang pahipiron pang clean up ni siya pang kakason ni siya pamatian ta bada Bupons ang confirmation ni Maria Luisa Parroco ang Co-op Promotions Head. So, bali iyan, yung bomboan, may power interaction, kita sa
July 23 and 24, that's Saturday and Sunday. Actually, iyan niya sa Suneco, correct maintenance aton mga distribution lines. Kay affected kita sa mga spaghetti wires. So, nagbuli kita sa Bacolod, nagbuli kita sa LGU. Okay. Yung mga spaghetti wires. Sa mga brown out kita sa reclamation feeder, RF1 portion lang niya siya sa San Juan. Ang San Sebastian pupunta Saturday. So sa ako naman yung hindi, reclamation feeder 1 man gyapon medyo dako na dahol na ni siyang reclamation feeder. Ang 17th at 12. So muna siya from Purok Boulevard, San Juan, ang Silvia Motor, sa dala na yun sa Tipon Road, San Juan, dala na sa for respect, ang ibay, daraan mo na sila ang from 7 a.m. to 12 noon. Okay, nag-coordinate ni ang gapang kakas ni sa mga spaghetti wires kaya mo ni subong iya ni Mayor Albi nga subong ginahimo subong ka-coordinate sila sa Seneco. Yes, so nag-meeting sila sa Seneco and one na wala progress to spaghetti wire kita na sa mga telco laban sila nagabulig ng Seneco. So kay kinanglan ma'am may gid no i-cut mo gid ang power kay delikado na. Delikado man may mga open wire. So again, Bombo Pons, isa ini sa pagpahayag sa confirmation gani ni Mayor Albi Benitez sa iya nga 8-point agenda ang ining pagpanghimo sa mga spaghetti wires kag inessential nga mga poste bala no adriya sa aton sa syudad sa Bacolod sang tinalikdan nga si Mana nag-conduct sila Bombo Pons no sang last week sang clearing operation. So that is why ginpasalamatan man to gani ni Mayor Albi Benitez ang Telco, Seneco, Bitaw kag iban pa ang mga ahensya nga involved sa siniiya nga operation. So ginamatamat na Lacson Street, downtown areas, no matabat na Bumbupon subong nga ginatingwaan nila nga mapangkakas ining mga spaghetti wires. So amo lang gid dinhi sa cooperation man niya sang Central Negros Electric Cooperative. Amo na kinanglan ang bala Bumbupons no ang power interruptions sa siniiya nga mga area. So hindi ni siya iya sa NGCP. Pero ni mga area dang sa Amaya steps lapit man ang Ayala Mall no kung ay kamo internet sa balay nyo kanto lang ay kamo sa Ayala pabulubog-naw pa kamo to. Amo na iban gini mo sa ato na mga kauturan no jutay nga uluan to sa Bombo Pons no para man sa kayuhan sa tanan. So amo lang gid na ang base lang bala ang aton iya nga base lang bala ang aton iya nga mga kauturan makibot nga ti buwas way sila sang kuryente. Pero sini nga mga areas ang napalawag ko lang. Ang iba ni mga areas way man iya sang problema Bombo Pons no. So amat-amat lang downtown man ini. Downtown. Yes, downtown no. So Bombo Pons summary so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, no? So salamat sa kay Bombo Ansino Surilla. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Dirman sa aton sa ringa palatuntunan. Di mo na siya, no? Speaking sang sang sa mga spaghetti wires, no? Makitaan nyo man no? Bombo Kim, i-flash pala, no? Sa aton nga sa aton yang Facebook Live, no? So, do may magid, no? Dito kung may makitaan ka mo nga development magid sa siring spaghetti wires, no? Along sa downtown, siyempre ginuuna ginadaang sa San Juan Street. Sa may syudad diya sang Bacolod, no? Dira ginuna, no? Ang ining pagpangkakas ang task force, no? Dira naguna, no? Sa bahin sang atubang, no? Siri di makabanan sang siring nasambit iya nga no? Nasambit nga edipisyo sa Seabreeze Hotel bla. Ang daan nga hotel no? Sa muna nang ginuna, no? So pagkakasto grabe mga linya malagiri sa mga telepono, no? Mga linya sa telepono ang laban ti why nagali ni mga nagali ni mga unserviceable bla kumbaga.
No? So ti ginapabayan magali iya sa mga telco, no? Bilib man kuno sa mga taga telco, tro magtamad, no? Ginapabayan magali ni nila bisan nagkalautod na siguro ti may mga remaining balances pa na, may mga may mga tawag sa arrears, no? Kaway na kabayad, that's why ginapang utod kag pabayan na lang, no? And then takod naman ang iban. No, panatani bla sa mga taga telco pero na sa Smart sa Globe niyo, ang serbisyo nga daan nila ni palpak man. No, kung isa doon dito mamisindihan ang signal naton, dapat ang inyong mga sagbot ginahimos nyo man. Pagkabalo nga ti unserviceable na kag hindi na para siling doay na sansa magbalik. Kamo na lang matumato pang kakasina, no? Dayaw man kuno sa ilang ti pila na anayhan ka dekada na da, no? So damo pa. Uy, ara da gali sa may bahin sang kwano. Sa may bahin sa area sang Circumferential Road, dira sa tubang sa fast food chain blada crossing pagadto sa government center. Nakita nyo na da may ara gali da sang kwan, no? Sang nadagdag nga kable, no? Bot iya sang ano naman na. No? So natalupangdan tanada kay ti masamit ang kwan na da, no? Masami naton nga ginaagyan ang ining nasambit iya makabanan nga kable dra, no? Sang kuryente, no? O hindi ba ni siling kuryente kundi daw basi ko naban sa ano ni, no? Sa bahin sang iya ka telco naman, no? May nagwayway na may nahulog, no? Nga kuryente, no? So iya na ka-cable siguro. Pero sige lang, no? Ikwanta na discuss karon dugay-dugay. Pero going back, no? Sa dito makabanan sa sining nasambit ba lang nga mga ginapatigayon, no? Nga pagpakakas sini ti may medyo madisturbo, no? Iban to ligad do may ara na to sang pahayag to nga bal nila, no? Nang nagpamuyayaw na to, no? So hindi anay kamo magkwanda, hindi anay kamo pamuyayaw, no? Kay nga kwana, no? Nang natural na nga may nagakatabo nga kwan, no? Natural na nga may nagakatabo, no? Nga tawag sa gani, no? Nga ining nasambit iya makabanan nga pagdisturbo, no? Sang aton sa internet connection, no? Diri sa may bahin sang kwan, no? Sa bahin sang sudad ya sang Bacolod. No? So ang mga kauturan talaga nagsiling na, no? Sige daw ay supply. So prior pa man sini sa pagkakas nila, no? Sa mga sa mga spaghetti wars, no? Nagpabalaw na ni sila nga daan, no? So hindi ni siling iya makabaran nga ti no? Nag-gulpi lang, no? Ang sudad sa Bacolod, no? Sa pagparigayon sang ilang programa dira, no? So kundi no? Kundi nga sa advisory pa lang sa pabalo, no? So bastante na, no? Ang pagpabalo diri makabanan. Iti bisan din nga klase sang media outlet, no? So starring na di permi ang in charge gid, no? Councilor Al Victor Espino. Bisan din nga media outlet siya ning gina-interview because sa siring before pa man nga nagsugod, no? Ang ining nasambit sa nila makabanan, no? Nga pagpakakas sa mga spaghetti wars o kumasling wars. Pagkatahon magid mo, no? So ti leksyon na sabahin sa mga telco ni ti kun hindi na kagway na sansang mabayran ng mga account na nga ginaplaguhan kamo sa mga kliyente nyo, kamo na lang matumato kakasi na. Kay kung ginasunod na sang una, way ni nagamunik damo no? Ang way nagamunik damo sa ni ang ini mga kuryente, mga unserviceable bla nga mga linya sang telepono. Sige, no? So ti panilagan tani kay ti subong daw nagalibot na sila, no? Within sa downtown area para nga mahitso ang ining mga nagakinabit nga daw ay sang direksyon, no? Daw hangin daw bagyo lang daw ay direksyon gid padulong bla. Sang tiyog-tiyog daw ipo-ipo, no? Ti ang mga posting nga daan ni sang Seneco may ara na sa sang full agreement da, no? Sa mga telco nga pwede sila makakabit man dira. No, so ti kumang kakas dapat utdo ginanay ang kwan
ang supply da luntad anay o may power interruption anay kati budlay na basi magpililit na sila sa maposte ini mga nagapangkakas no sa mga spaghetti wars para likaw ta sa aksidente o ning weekend Sabado kag Domingo 50 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagan sek tabi no si Director Attorney Joseph Celes no sang National Police Commission don idlaw mata mag-interview kay Director Celes no so okay ni sa gina alang-alang sa kwanya sa Zoom no pero sa linya na nata no hindi niyo na makita nanay no kay iti interview nato supposed to be tani sa kwan no sa tawag sa gani no sa bahin sang Zoom no pero silang nakayo lanay si Director Celes okay why problema sir matelepono kita no kay importante man kay ni may kang tanan sa sining pagkakwan ba no pag patigayon iya sa sining pag-suspender no pagka-suspend no sang mga kapulisan pila ni 8 no kama kapulisan dira sa bahin sa Silay City Police Station no after ngati may mga kaso ini sila no nga napagatubang so tika gamay lang tani ni sang ilang nga kaso no kay simple misconduct no ang ilang kaso ko naging pasaka nga kaso para sa ila ano natabo no para sa amula ni ana papanaugan sila isang 50 kadlaw nga suspension so good pa ni sang July 16 Sabado nga adlaw ligad Sabado no tubtob September 3 2022 no ang ilang nga suspension pamanagali as corrected no less grave misconduct no ilang kaso, tima mo nga mga kaso, ano way gindi matulupangdan isang kwanaw? No, sang aton sa ring mga kapulisan, no? Sa Silay City Police Station, sa una sa time pa ni kuno ni Kwan, no? Sa time pa ni kuno ni anay Silay City Police Station Chief, no? Police Lieutenant Colonel Noel Polines. So pero daw nag-retire ko sa Sir Polino. So late nga balita sa daw dito sa Rojas City Police Office na side mo, no? So dito ko nag-retire ning aton nga syempre no, workaholic man nga klase sang kwan, no, sang hepe, no? So nangin kwan mato sa ligad no nang spokesperson man isa nagligad, no, sang aton sa ding kwan, no, nga tawag sa gani no nga Bacolod City Police Office no di ba so spokesperson isa stangati pag kuha naman pag the next naman nga mga tinuig nagkuha naman siya no hepe sa Silay City Police Station so daw kabahin ini kuno sa dide makabanan sang sining kaso do nalakip siya no sa sini iya nga kaso no so at least no anta ang mga panugyan no panumdom sa aton na Procom Director so si Director Celes way gini way gini untat sang pagpanumdom no sa bahin sang aton sini iya nga no nga makapulisan sa muli mga kaso ti bro pabayan bayan na lang no less grave misconduct lang na kadyo time lang sina pero ang kabailo gali isa kapait man ni kay mo suspend mo 50 ka adlaw da ari sa kalinya si Director Celes no sa National Police Commission Director may gabi sa mo live kita sir sa Bombo Radio Bacolod upod mo sa bunga gabi si Bombo Pons may gabi sa imo kag sa tagpalamati sa Bombo Radio. Yes sir. Salamat gid Director no sa Siringa Time sir naglabuot kami sa imo kung sa bunga gabi kay ti gusto taman nga ababtian man no sa imong bahin ang ining duga panumdom la sa aton mga kapulisan bati daw hindi mayo ni no sa Silay City Police Station nga bangod lang sa kaso nga less grave misconduct napapanugan sila isang suspension no daw siguro buto depende man sa kabugaton sang kaso agin file against sa ila no but dali ang kalain lang sir ang problema kay na suspend sila no anong imong paglantaw sa ni dire Director ang amon evaluation sina kay akon man na rekomendasyon pero yes.
ang nag-decide sila ang aton man niya NACOCOM commissioners with our previous set of commissioners na previous panay kay sang August 31 ini 2018 na tabo. Investigaran dayon naton after few days tubos na may probable cause dayon in less than a month. Gin-resolve ini sang aton hearing officer kag gin-recommend ko ni kag gin-endorse sa Manila. Di natural ang kaso nagapila national pila ina kagatos kag kalibo. So na-resolbar ini per our recommendation on a medium penalty. Ang grave misconduct na determine charge was only less grave. Kaya there was no sa nature ng offense na nag-qualify lang sa less grave. Ang penalty is in the medium considering wala siyang mitigating kag aggravating circumstances. So ginpatawa naton sila sa 50-day suspension. Okay. Wow. Yes, Director. Go ahead. Sa gabi sa August 31, 2018, dira sa Crackers Billiard Hall, dira sa Barangay 1, Burgos Street, Silay City, a duly licensed establishment na may bilyaran dira. Ang complainant niya mo ni si Nick Witsi. Now, ang nag-operate kini nga nag-lead amo si Police Senior Master Sergeant Limuel Binitwa, Police Staff Sergeant John Mark Rectra, Police Corporal Daryl Pahilanga, kag si Police Corporal Ting together with Police si Hernaez, no? Muna sila mga police nga Police Corporal Francis Jan Hernaez, ang iba na muna ning kantay Police Corporal Benji Buatag, Patrolman Hemar Islawa, Police Sub-Sergeant Efrain J. Panisales, Police Sub-Sergeant Francis Parino, Police Master Sergeant Christopher Panes, kag of course by reason of command responsibility si Police Lieutenant Colonel Noel Polines. Oo, dala pa si Sir Polines, no? Oo, kamo ni sila, 11 ni sila. Based on a confidential information ko no, nga may illegal gambling kaya base sa PD 1602, nagdiretso ini yung team dito. Pagabot dito, gulpi lang sila nag-parch in. Kag per narration sa complaint ni Mr. William Lamig, one of the patrons of complainant Nick Witchick kag si Rolly McDowell, in sudlan ini ang ilabol sa something na sa liging gabot man ni ni Police Senior Master Sergeant Limuel Binitwa kag ginbutang ang kwarta sa billiard pool sa table. Kag si Rectra amuman sa kay Rolly McDowell nga maginbutang kag ginbutang man sa table billiard table ang kwarta na nag-scroll dito. Allegedly nga may personal knowledge kuno sila nga may illegal gambling dito. When in fact gated ang lugar, tip and information lang or confidential information lang, nag-barge in sila without a personal knowledge on what was really happening sang gabi nga na sang alas 10:30 sang August 31, 2018. So meaning sa aton evaluation, iti sad to ginkarangan pa rin sila pusil ni Pahilanga, no? Ginpusasan sa directive ni Hernaez. Ibang takop ini sila, nag-plead ini si Nick Witching, kani matalaga na yung barangay officials na maka-witness, kaga mga relatives nila na maka-witness ang proceedings. So, kinulbaan na ni sila, gintakop sila, kagin-diretso lang sa police station. So, sa aton evaluation, gina-discuss ko muna sa aton hearing officers before we make the necessary recommended decision. Iti National Commission, Police Commission National niyang ga-decide. Pero ang atong rekomendasyon, basta husto lang, inasunod man nila. So dito nakita nga hindi matuod nga may gambling dito na tabo. Kaya naghampang malang to mga patrons ni Mr. Gueche. I do not know kung anong motivation sa police na wala man gani sila personal knowledge, kinsulot lang nila tugulpi ka magambal nga may raid.
hindi mo na ang pag-read mo nga may nabatian ka lang, ma-read ka na. Nga wala kaya sa personal knowledge. Kung may alpha sila to tani sa sulod, or may informant or asset na mismo naka-witness ng proceedings, pwede gid nga ma-validate tani ang ila hambal. Kaya how can you play billiard pool dito kung may kwarta abing hambal nila, may pustana, and when in fact wala man, implantidan dito sila iya. See, with that, since may lacking sa requirements ng personal knowledge, kag improbable ang allegation in defense ang mga pulis na may kwarta dito kuno sa kilid sang billiard pool, when in fact ako ni butang mo na dayang kwarta, mas slide down na dang kwarta. No? Ma-obstruct ina sa pag-posing sang player kung may kwarta na daya sa kilid. Dito butang pa sa tunga sang billiard pool, making it appear nga ang kwarta pustana at tuto sa table, which is improbable. So we did not believe sang ilayang defense na kaya hindi illogical, no? Very illogical. But they really failed to establish personal knowledge sang nagakatabo dito sa sulod. Kay gated ang lugar, gulpi lang sila yung nagsulod. Pag we give weight sa reklamo ni Mr. Nick Ritchie kasi ang iya witnesses. So with that, based on the evidence presented, nag-rule kita ang atong rekomendasyon, patawan sila sa hindi grave misconduct na penalty, but a less grave penalty, which is in the medium, a 50-day suspension. Okay. No? So, nagwa ka to director kung patian talang do may mga pagplanted nga natabo? Ara man sa narration sang kasong may ginbutang sa bulsa, tapos sa uli ginkuha man nila sa bulsa, naginbutang sa table nga may kwarta. Amo na ang aligasyon sang nagareklamo, which ara man sa desisyon naging patihan sa komisyon kag base man sa amon investigasyon sa amon investigador. Kaya we really conduct thorough investigation sa processes naton. Huwag kita basta-basta lang palagpat sa kaso. Kaya we always based on a concrete pieces of evidence na ma-establishar bago kita maghimo sa rekomendasyon. Okay. Di ko mag-amusin daw ka kwano, saling di pa daw makaduda ka man sa pila ka mga raids nga ina. No? Kaya hindi lang sa gambling, but damo man raids sa mga drugs nga basi planted man ang iban sinada, o din mga tanan. Hindi ko sinaka-comment, ako ga-confine lang ako sa issue nga ni. Or sa news nga ni, kaya hindi naman ni issue, this is already a decision. Kaya mo na ganing nga ginapasulot na sila sa body cam. Ang ato niya, kung may mga glitches man or lapses ang pulis, as long hindi na yan motivated with malice, makita man na siyang napulkong, kaya we are experienced investigators also, and we know the culture of the police. Kaya na personally, I have mastered the culture of the police ways, no? So, bala na to ng psychology sa police, the way sila manumdom, the way sila magubra, the way they do things. We are a guide and rule of the police na nagabulik man kita sa police. We're not against the police. Only that we are only guarding sa correct processes para ma-prevent ang abuses sa atong tao. So meaning we are the guardians of the right rule na may justisya sa proseso sa enforcement sa police. Na wala kita nag-tolerate sa abuses sa police. Kag hindi man kita mag-tolerate ng police ma-demoralize, kaya paano na lang karon mag-enforce ang police kung hindi man husto ang aton investigasyon parte sa mga reklamo kontra sa ila. Kaya they are frontliners. Hindi man basta-basta magubra ka hapos ang police, kaya makapoy man ang pagka-police kag pagpupulis. No? So it's always easier said than done. Wala ka kunara kada operative ka sa pulis, ang kabuhi mo, risko man. Correct. You die for your country, you serve the nation, dying for your country, risking your life. Even with these petty criminals and small drug sellers nga ara sa kali kabulupligya sa mga droga. Ikonhay na karon patyon lang nila pulista. Which I will not also tolerate. Kasi ang kabuhi is precious.
NAPOLCOM is here to protect everyone. We protect the police interests. They protect the interests of the people, but we also protect the people against police abuses. Oo. So, ambivalent ang amon role eh. We try to balance things nga ang trust sang tao sa police ma-maintain kag ma-prevent inang abuses nga ara man kita nag-gwardya or guardians of the people for the people nga ang police ginatanaw man naton nga wala sila abuses, nga wala sila excesses in violation of the law. Amo ganina nga ang body camera gina-require na ginasubong para wala naging sang tinunto tago-tago kag tabu-abuda sa operation. Correct. Kag binutig kag tabunay buli da sa sala sa operasyon. There are, it's a long story kung iistorya ko gid kung ano ang realities on the ground. Because if the interest of the state is at stake, we always, or the government, represented by our law enforcement, should as much as possible protect the interest of the state represented by the people. Amo nang bottom line, di kung in danger ang state ta, anong imuon ta. Of course, we protect our state through the government machineries and we obey the leadership of the administration. Okay. So, Director, no? So, less grave misconduct, no? Ang ining ilang nga kaso. Amo na ang aton determination nga ginsunod in toto, no? Sang NAPOLCOM commissioners naton with the Chief PNP sa una nga si Chief PNP Eliazar kag ni the then Secretary Anyo. Iti na desisyonan ini antes magpungko ang bago nato niya nga mga opisyal subong. NAPOLCOM is very fair about it sa among determinations of cases. So, ikuan ni siya, do kumbaga may kinamatarong ito yung mag-file, no? So, hindi na dapat mag-hadlock, no? Kahit hindi, siling ko kung pulis, do hadlukan tanan. So, hadlukan tala na kung sa lagi nahimo ta, no? Pero kung insakto kita sa saktong lugar, so there's a way pa sa gyapon, Director, no? Nga maka-complain. Kung sibilyan ikaw kag kung mag-ubra ka man himo-himo istorya kontra pulis. Mabalaan man namo na kung nagabutig ang reklamo kung wala. Because we really conduct field investigation. Not only that we conduct field investigation, we ask questions, no? We also determine or observe the demeanor of the witnesses and that of the complainant. Mabalaan nato na sa ila demeanor maghambal kag mag-relate sa natabo kung matuod ang ginahambal niya o may dugang-dugang. Kay kabalo kita sa kinasuhay, may dugangay, may ibanay, may sampawanay issues. No, nga ginapadako, ginamagnify ang issue kung kaisa kontra sa pulis. When in fact, hindi man na munang natabo. Ginapadako, ginapalupok, ginapalapad, ginapahabok, para nga do lain kitang pulis, which for me, aragid ko da, for me, on guard ko sina to protect what is right. Ang gusto ang aton guide, hindi kung sino, kundi ang gusto. No, amo na. Okay. No? So, makay maar pa ni sila, no? Director, so di na ni sila maar dito na sa center office? Dati, ilan na iyan, wala ko nakabalo kung saan na gin-implement ang PRO6. Kaya sa level na nila, we do not intervene. We only direct, no, sa PNP, via from the central office to the PRO, via Kamkrame. Kami diri, notify man through mail. Pero I think kung nauna sila baton diraya o kami man nauna, ang importante, ang PRO6 na yang mapa-implement sa ila level nga gina-relay sa PRO6 sa ila dira nga PD. So wala na ko yung kabalo sa update. And whatever legal move they will make, ila na iya problema sa ila abogado. Hindi kami sinaka-coach, kung may mahal sila whatever, basta
from the receipt of the decision of the copy of the decision, immediately executory na yan, no? MR lang sila, ako na MR sila. Oo. What I'm saying is, why na jurisdiction ang napolkom? Basta nakadesisyon na kamo yan, no? May jurisdiction in the sense na implementable, pero hindi na kami mag-intervene sa enforcement. Alright. Oo. As long ang PNP enforce nila, why sila yung violation? Pero kung hindi sila mag-enforce, may violation sila sa order ng napulko. This would serve as a lesson, no, sa tanan nga mga PNP personnel naton dire Director Guro, no, sa Western Visayas. Ako kasalig ako iya sa mga kapulisan naton wala pa upod ko man sila sa mga entrance briefing, sa inspection. Wala ko matubang nato na sila, very obedient na sila, very cordial, very courteous. Natural ang among relationship na sa PNP. We act as the father or the older brother man sa ila mo. So we are not against the police. We are in fact for the police, for our people. Amo na yang pag-define ko sang role namon nga we protect the people through the correct enforcement of our policemen. We support our officials as long ara kita ya sa tulang. But we will never tolerate police abuses. Sige. So Director, thank you so much gid, no, sa saring time nga ginatag mo diri sa Bombo Radio Bacolod, sir. Nadamo man nga salamat bumupos sa tagkalamati isang bantog niyo nga waragwagan, Bombo Radio Bacolod, may gabi sa tanan. Sige. Director Joseph Celes, sang Dapolcom 6 sa Makabanan, no? With regards sa saring decision o recommendation sa Napolcom Central Office sa saring pagpataw sang penalidad, no? 50 kadlaw nga suspension. Aragoy Sobre sa kabulan nga sweldo nga makuan sila, no? Sa bulan kag tunga. No, suldom dula sila ti subong lagko suldo sa mga pulis ni. Amo to sa pinang-mention, no, ni Director Celes ang mga suspender, no, nga mga kapulisanta sa less grave misconduct, no, nga kaso. Ti gamay no? Gamay nga kaso pero na suspend, no? So manabala hindi tanan galing operasyon sa mga kapulisanta litimo. No, so may napolkom pangati maka-oversee ni maka-review, maka-evaluate, no, makahatag sa recommendation sa mga complaints nga ginapalabot sa ila, no? Hindi tanan niya nga mga bagay hero yang pulis no? Ti umuning mga planted tapos mahambal sila nga raid, way ganito mga papilis to, no? Nga gipakita to nga may raid to, o way ganito sang informant to, o ti direktal kuno sila iya raid. Express gali so ti election ini no? Para sa ato na makoto pero ti sining natabo do maduda kana somehow, no, sa pinaka mga operations. So kabay pa nga ti subong ni na matabo kay ti ambal ni Director Celes may mga body cam na ni subong. Para hindi bala mabutigan. Sa una way patong body cam ti pwede to siya makakwanto himo sang kwan sang mga hindi amo o nga mga bagay. Dibla? So ti subong kay mabadikam ti I hope nga ti tanan nga ini, no, documented, tanan nga mga agiho dokumentado kag hindi na, no, planted sa mga ebidensya kag bugos nga mga operasyon. Di ka salig man tani sa ato ng mga kapulisan, no? So tapan ni sa maghimo sang kamuhian sila ti ara recorded sa video. May nagimo magit pero hindi magit tanan, no? So ti iban niya mo tanong ilang curious na nga ti imo nila bugos sa grade nila. Para lang for accomplishment lang, no? So hindi ba naguro ti lipay man kamo nga mo nang himuon nyo tapos for accomplishment ti may maperwisyon kamo niya nga tawo. Hindi na hindi na mandated sa inyong mission and vision to serve and protect para sa aton sa mga pumuluyo. 15 minutos sa kaligan sa atak na sa gabi balikanta, no? Hatag ta na pilakma prondom si Councilor Lady Gles Gonzales Palen. Surantang dengue cases rin sa Bacolod, no? Dagko mga barangay, especially named barangays, may sobra tag 20 ka makaso. Sang dengue kag 7 nang patay. So dito na paghulaton nga ti ma-declare kita outbreak di sang dengue, no? As long as temprano pa,
no, preparar nagta kag himo na kita sa mga solusyon sa problema. Ilabi na gid ning tuigan nga pagpangatubang naton sang dengue. Magabalik kita pagkatapos kidamang sani. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang